Tubtob pabalasan o matapos ini nga mga katingala mga katilingala nga mga hitabo. Ang anghel nagbayaw siya duha kamo. Palangit kag nanumpa sa ngalan sang walay katubluban nga Dios. Mabatian ni Daniel nga siya nagsiling sa 3 tunga pakatuig ini. Kung matapos na ang paghingabot sang tabo sang Dios, hindi nga mga butang natapos na. Pagsasay ka paghangop. Ini nakita ni Daniel nga duha ka tawo nga nagatindog sa tagsa kapangpang sa suba. Ini nakita nila kung paano nga buton ang pitasan o liponon kay pamatyon sa hindi matarong nga paagi ang mga katawan sang Dios nga taga-Israel. Kay mag-abot na ang tion sa nga pusan sa panahon ang sobra kakalistanan mag-aabot sa taga-Israel. Kay amo ini nga daw sa pagsilog kapag tuman sang tanan nga ginasiling sa mga sulatan. Ang kaakig mag-aabot sa sining nga mga tawo. Kag ining Jerusalem sa nga pusan nga panahon ang tanan nga mga pungsod magabulog sa pagsalakay siya kag libutan sing madamo nga hangaway. Ang pungsod ni Israel malaglag ini kag ulipunon, piguson, pitasan kag bihagon siya sa iban nga mga pungsod. Kag ini nga mga katawan nga taga-Israel ulipunon siya sing 3 katuig tunga sa ila pagpigos kag pag-antos. Kag matapos na ang paghingabot sa tabo sang Dios, ini nga mabutang natapos na. Daniel 12:8-10. Nabatian ni Daniel ay ginasiling, pero wala si Daniel nakahangop sinigani. Namangkot si Daniel, pero sir, ano ang katapusan sinitanan? Nagsabat sa iya sa kay Daniel, sarang ka na ikaw makalakat. Kay ini nga mga pulong, mangin sikreto, kag pagkataguon. Pagkataguon, tubtob mag-abot ang katapusan. Madamo nga tawo ang mga pagkatinuan. Ang malaot nga mga tawo hindi makahangop. Kag magpadayon sila nga mga malaot, pero ang mga maalang mga tawo makahangop. Pagsaysay o kung paghangop. Ang tanan na batian ni Daniel ginhambal sang anghel. Nanganugod sa palaaboton si panahon kay hindi siya makahangop. Kag liwat na mangkot pagid si Daniel o kung ano gid ang matabo sa katapusan si panahon. Kay nagsabat ang anghel sara na ikaw makalakat. Kay hindi nga pulong mangin sikreto kapag pagataguom tubtob mag-apot ang katapusan. Kay hindi nga pulong magapabiling yelikom. Apang kung mabuksan na ini ang 7 ka mga silyo kung mahamlat ang linukong niya tulunan kag mapadalang espiritu sa Dios sa bugos kalibuan kag diri na mag-aabot ang espiritu sing kamaturan. Kasi ang mga tuytoy kay magabuyag diya sa bugos sing kamaturan. Ang iya-iyambal hindi iya kundi nagasugod siya sa iya nabataan. Kag magapahayag siya sa mga butang sa palaaboton. Kay ini naman ang mga tawo nga pagatinuan amo ini sila ang mga tumuluo sa Dios nga mga matutom nga mga matarong nga nagalakad sa tanto nga dalan nga ilang ginako nga nagasalig kang nagasunod sa kasuguan sang Dios. Kaya hindi naman ang mga malaot nga tawo nga magapadayon ini sila nga mga malaot. Ini sila hindi makahangop kung ano ang matabo sa palaaboton sa panahon. Kaya hindi nga mga tawo nawili na siya sa mga butang iyas ng kalibutan. Kag wala na sila sing panahon sa pag-alagad sa Dios. Kag ginagaman sila sing tawhadon nga mga buhandom. Kag wala na sila nagaupod sa ila ang espiritu sa Dios. Kaya hindi sila malaglag sa uli. Pero ini ang tumuluo nga ginaupdan sing balaan niya espiritu. Nadali ini sila makangop sa mga butang nga iya sang palaaboton. Daniel 12:11-12. Alin sa tion nga nag-untat sila sang adlaw nga paghalad nga amo ang tion. Halin sa makakulugmat kagangil aran. Sa Mel 2:90 kadlaw nga nagligad bulahan ngadtong nagpadayon nga mga matutom tublob nagligad ang Mel 3:35 kaadlaw. Pagsaysay o kung paghangop. Alin sa pag-untat sa paghalad kay pagdulot sing gamhanan nga pangulo sa sulod sing 1,290 sa labing mataas nga templo, makita na ang makakulugmat nga kilaran nga magatindog sa duog sang balaan. Magabutang sila sa isa kararawan sang tabo.
may ila pagkasimbawon sa templo. Ang makaligad ang 1335 kaagdam, bulahan ini mga tawo nga mga matutong, mga matumulong sa Diyos nga wala sila nagasimba, ang nagaluhod sing larawan sing tawo, nga ara sa doong nga balaan. Kaya matapos, ang pangingabot ng pagpigos ng tawo sa Diyos, ang adlaw sang Ginoo magaabot na agod nga pagsilot sing tanan ng mga pungsod na nagubat sa Jerusalem. Daniel 12:3. Kay ikaw Daniel, magbatotom katubtob sa katapusan, dayon mapatay ka, pero mabanhaw ka sa pagbaton sa imo balaw sa katapusan nga panahon. Pagsasay akong pangangop. Hindi sa Daniel mapatay, magapabilin nga tampad sa isa ka matutong mga tumuluos ng Diyos. Ang iya kalag pagdalon sa anghel sa kadalaman sa duta, kag dito siya magawlat sing iya manuluwas. Agud ni iya kalag magapa pagdalon sa kalangitan. Upod ang tanan ng mga kalag si mga tumuluos ng Diyos nga man sa nagapabilin na nagahulat sa itugyal man sa duta. Amo ni ang katapusan nga palang-aw ni Daniel, kagin paayag sa iya sang anghel. Mga palang-aw ni Daniel nga may kasubon pa sa palaabuton. Amo ini ang palang-aw ni Daniel, propeta, nga matapos na nagod sa palaabuton ni panahon. Ang masunod, ang mga likom sa selyo 3, ang linukon at tulunan, ang kordero, ang pagkukas sa mga selyo, kag sa pagkumlad sa linukon at tulunan. Salamat sa inyo tanan.